Sa Good Vibes, subong nga adlaw nagsukat ang 10th anniversary sang nag-igo ang Super Typhoon Yolanda sa pungsod. Diri sa Negros, ang syudad sa Sagay, isa sa mga nahalitan nga lugar. Pero may mga isla sa lugar nga zero casualty bangod sang mangroves. May report si Romeo Sobaldo. Malipayo na pag-ako, siningkolok sa kalibot. Ang hindi nga mga kababainhan ang magkasugata sa imo sa pagsapot mo pa lang sa Suyak Island sa Sagay City. 1.8 hectares ang land area sa isla, kag napalibutan sang 15 hectares nga mangroves. Isa na ini ka ecotourism destination gani ginaproteksyonan ang mga mangroves kapag luwas sa paghatag sa proteksyon sa mga pumuluyo. Ini man ang isa sa mga rason kung nga agi nakadtuan ang isla sa mga turista. 2013, sa mag-igo ang Super Typhoon nga Yolanda sa Pilipinas, kagang Northern Negros ang natamaan sa isla sa Negros. Ang Sagay City ang nahalitan sa Super Typhoon, pero zero casualty ang Sagay bisan may magagmay ini nga mga isla. Inibangod nga naproteksyonan sa mga mangroves ang mga isla sang Suyak kag Molokabok. Ang mangroves siya, wala gid may maka-compare sa invention of man. During Typhoon Yolanda, na-prove dinamon. Wala gid Sagay patay. Although we're part of the route of Typhoon Yolanda. So this is also the legacy of the former Governor Alfredo Marañon Jr. Imagine kung sang 1970s wala ni siya gin-preserve, wala sang marine conservation program. So imagine na ang sense of protection kag conservation sang tao wala gid. Wala guro ni Suyak Mangrove Eco Park. Gani ang mga pumuluyo diri may ihibalo party sa mga mangroves, nagkahibalo magkilala sa mga species ng mangroves. Sa isla naman sa Molokabok nga kabahin sa gihapon sang Sagay City na palibutan man sa mangroves. Ang mga residente sang isla saksi kung paano sila naproteksyonan sa mangroves pag-igo sa mga bagyo, ilabi na sang Yolanda sang 2013. Ang mga mangroves ang nagsagang sa mabaskog nga hangin nga makasulod sa isla. Kung malinsad to, nagapananum na sa mangroves ang mga residente kag sila mismo naka-eksperyensya kung paano sila nabuligan sini. Tama ang kuan nga mahangin ba? Tungod sang Sa kuan ang bakaw. Bakaw, mangroves. Oh, wa pa man isaw na pag diding wa pa na. Oo. Ang mga balay hurot yung mga balay. Pag yun darat na na. Karon nalihanda na. Di mo na control niya ang bagyo. Control ang hangin. Control ang hangin nga magsulod din. Nakabuligid siya. Oh, mana. Di mo na wala ginatalungan yung ginadi mga bakaw. Ito yung ginagtanong. Subong, ining duha ka mga isla nangin tourist destination na sa Sagay City. Magluwas sa paghatag sa proteksyon sa mga mangrove sa mga pumuluyo, nagahatag pa ini sa palangabuhian sa ila pinaagi sa turismo.